Sa number 8 na tukiban sa Bacolod City Legal Office nga ginahimo na nga ilistaran sa mga street dwellers ang Annex Building sang Libertad Public Market. Kainasang aga, nagapatigayon sila sa nga clearing operation kag tigayon nga ginpahalin ang masobra sa 40 ka mga persona nga nag-iistar sa amo nga building. Ginsiling ni Levi Pange, ang pamuno sa CLO Enforcement Team, kalabanan sa mga nag-iistar dito, mga tigulang kag mga rugby boys. Mabaho na sunod sa iyang building bangod magluwas nga ginatulugan na ini, pinahimo naman ini nga kasilyas kag basurahan sang iban. Igaduso sa CLO sa City Administrator's Office nga temporaryo anay nga ipasira ang Annex Building agud matinluan ini sang maayo. Kung matinluan na ini suno kay Pange, depende na sa City Administrator kung buksan ini liwat. Wala na sa mga vendors sa mga area matapos naghalin ang mga ini bangod hindi sila mabaklan kung yara sila sa second floor. Dugang ni Pange, ilaman igaduso sa syudad nga butangan na lang sa security guards ang merkado agud masiguro nga mapabilin ang katinlo sa lugar. Kung sa nilas ko ali, galing intipin na ko na reklamo, mas laki ang terpat na judualan sa kabilog. Ito ay balik lang kari pa mas lang sa sulod na papabuilding. Wala mas lang ka panaog pa kayo, judualan sa kabilog. Puro pa na yung mga senior citizen. Siguro kasi, amo naman na siguro, high time naman na siguro maka-request sa mata siguro nga imuan. O saka security guard na lang ang market natin. Ito hindi naman natin yung mga maintain.